Ginaligar isa ka improvised explosive device ang ginbilin sa isa ka pribado nga eskwelahan. Nagdulot ini sang kakulba sa pila ka mga estudyante, ginikanan kag mga manunudlo. Gilayon naman nga nagtawag sang Explosive Ordnance Division kag napamatud-an nga ang IED nga ginkakulbaan sang tanan isa ka false alarm. Aring balita gitutukan ni Daryl Sarmiento. Makitaan sa mga itsura sa mga ginikanan kag estudyante nga gadinili-dali makahalin sa eskwelahan sa kakulba sang mahibaluan nga may bomb threat sa isa ka pribado nga eskwelahan nga nahamtang sa barangay San Rafael, Mandurriao, siyudad sang Iloilo. There is a unknown nga daw pick up, I think. So I called a PTA member to confirm. So naghambalang siya nga ikwao lang mga bata. Alas 9:15 sang aga nakabaton sang tawag ang Mandurriao Police Station nga may makaduludan nga package nga posible ginaaligar isa ka improvised explosive device nga nakitaan sang gwardiya nga naga-roving sa nasambitan nga lugar. Mga 9:15 no nakita ni sang roving guard. The same time gin-inform ning ila chief security kag gin-inform sang chief security nga aton nga augmentation diri nga naka-post nga 3 ka PNP member. Kag gin-inform nato ng EOD. Plastic container nga ginputos sang berdeng hapin kag may semento sa sulod sini. May nakaapid man nga isa ka telepono nga mayara ka-4 ka mga wirings kag nakaporma nga daw isa ka IED. Plastic siya, nakasulod sa green plastic, may isa ka cellphone din nakaputos sa sang black electrical tape. Suno sa iya hindi lang ma-determine kung kalaba pero may nakita sa mga wire. Gindesisyon na naman sang pamunuan sang eskwelahan kag sang otoridad nga papuliw na lang ang mga manunudlo kag estudyante sang eskwelahan. Temporaryo man nga ginsarado ang mga dalanon nga malapit sa eskwelahan agud malikawan man ang pagwasulod sa mga salakyan samtang nag-iimbestigar ang Explosive and Ordnance Division sang kapulisan. Alauna 10 sang hapon nagpahayag ang kapulisan nga cleared na ang area matapos ang 30 minutos nagbalik na sa normal ang lugar kag ginpangbuksan na ang mga dalanon. Decide kami as a second protective procedure gingamitan napon sang water disruptor para nga mabulag nato ng different parts sang adits nga IED. Samtang hindi ini ang pinakaunang beses nga nakabaton sang bomb threat ang eskwelahan, pahayag sang security head officer sang eskwelahan, mayara sila sang nabaton nga mensahe pamaagi sa text message sa isa ka ginikanan nga posible kuno may magbilin sang IED sa eskwelahan. Forward sa amon nga may ibutang ko ng bomb diri sa amon. Oo. Forwarded sa amon, sakon lang. Nagpagwa naman sang official nga statement ang pamunuan sang eskwelahan tuhoy sa bomb threat nga natabo. Found within Gate 2 of ADI SMCS campus was a hoax, but it was intentionally made to appear like a real improvised explosive device. We are very thankful for the full cooperation of the whole community in the evacuation and safety procedures this morning. Nagpasalig naman ang pamunuan sang eskwelahan nga mas pagahugto nila ang seguridad agud makalikaw sa liwat pagid nga pagpamahog. ADI SMCS condemns in the strongest terms such action. ADI SMCS in cooperation with the authorities shall conduct further investigation to determine the perpetrator and pursue legal actions. Sa subong padayon man nga ginatanaw sang kapulisan kag sang eskwelahan ang tanan nga posibilidad tuhoy sa posible nga motibo sang pagpamahog kag kung sino ang sa likod sini. Wala sang CCTV sa nasambitan nga lugar nga ginbilinan sang ginapatihan sang kadaman nga IED. Daryl Sarmiento, 1 Western Visayas.